The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Sanggunian In Action, programa nga nadulong sa inyo sang Sangguniang Panlalawigan nga ginapangunahan ni Iloilo Vice Governor Christine Tingtinggarin bilang presiding officer. Sanggunian In Action, hibaloon ang mga programa, mga resolusyon kag mga ordinansa nga ginapasad para sa kayuhan sa aton probinsya. Sanggunian In Action, upod kay SP Information Officer Bert Ladera. Sanggunian In Action. Aton kilalahon na makatapos ang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Councilors League President, ex-officio board member Ramon Soliano, 1st District Board members Marcelo Valentine Sirag, Joan Herminanda, 2nd District Board members Rolito Kahilig, June Mundihar, 3rd District Board members Jason Gonzalez, Matt Palabrica, 4th District Board members Rolando Distura, Domingo Oso Jr., 5th District Board members Carol V. Espinosa Diaz, Binky April Tupas, kagang presiding officer Vice Governor Christine Tingtinggarin, SP Secretary Attorney Raul Chusayco Jr. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, labi na sa mga pamuluyo sa bugos nga probinsya sa Iloilo. Oras naman para sa Sanggunian In Action, 50 minutos nga update, balita, developments kag interviews. Upod sa gyapon sa labing una nga babayi nga vice gobernador sa probinsya sang Iloilo, Vice Governor Christine Tingtinggarin. Presiding officer sa ato nga 14th Iloilo Sangguniang Panlalawigan. Ato natagan sa igtalupangod ang masangkad nga serbisyo kag matuod nga pagkabalaka sa tao sang 14th SP. Ini sa parayon man nga suporta kapag isa sang kabilugan nga 14th SP. Ang handom amo ang malagaran ang mapumuluyo sa probinsya sang Iloilo pagi sa pagpasad sa mapuslanon nga mga ordinansa kag mangintingog sa mga talalupangdon nga mga isyu nga angay hatagan sang pagpasulabi sa karon nga panahon paagi sa mga ginaduso nga mga resolusyon. Sanggunian In Action. Marso 24, 2024, ika-193 nga episode na kita. Ini ang ika-88 nga episode sa dalom sa 14th Iloilo SP kag ika-47 nga pagpalayag diri sa Bombo Radio Iloilo. Nagapabilin nga may mga COVID-19 cases pa sa syudad kag probinsya sang Iloilo kang hindi malipat sa masami nga pagsuksok sang face mask kag paghugas sang kamot-kamit nga abon kag tubig o ang paggamit sang alkohol. Bisan pa nga voluntaryo na lang ang pagsuksok sang face mask, apang kinanglan man naton sa gyapon nga magpanagang batok sa iban pa nga makalalaton nga banatian. Ang ini nga programa parayon nga nagapanumdum sa tanan ng ato nga 14th Iloilo Sangguniang Panlalawigan or Provincial Board may mga 13 ka COVID-19 related ordinances nga nagagiya sa aton padulong sa new normal nga ato na nga ginausoy sa karon. Sanggunian In Action. Live kita sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz sa inyong mga radyo. Makita ang batian kita sa FB page sang Bombo Radio Iloilo kag sa FB page sang Sanggunian In Action. Sa aton nga pagpadayon hibaluna nato ng pila ka mga impormasyon nga natipon ang latest halin sa aton SP Connection. Elmalin Paredes sa bordo sa iyang report. Elmalin. Sanggunian In Action. Mayong hapon, Doc Bert. Mayong hapon sa matag palamati sang Sanggunian In Action. Yari ang update sa 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Mabinungahon ang ginhiwat nga 85th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo sa pagpanguna sang mapisan kag dedikado sa serbisyo nga presiding officer nga si Vice Governor Christine Tingtinggarin. Kabahin sa mga gintalakay sa 85th regular session, ang isa ka proposed ordinance, isa ka provincial matter, 20 ka municipal matters, isa ka national matter, 21 ka committee reports, 2 ka urgent measures, isa ka unassigned business, kag isa ka measure for third and final reading. Sanggunian In Action. Iloilo Micro, Small and Medium Enterprises Development Council Ordinance of 2023 aprobado na sa third and final reading. Ginaprobahan na sa third and final reading sa 85th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang Provincial Ordinance Number 2024-315. Ang Provincial Ordinance Number 2024-315 may tigulo.
An ordinance creating the Micro, Small, and Medium Enterprises Development (MS-MED) Council of Iloilo Province, providing funds therefore and for such other purposes related thereto, nga gin-author kag gin-sponsor ni 3rd District Board Member Jason Gonzales. Ang ordinansa pagatawgon bilang Iloilo Micro, Small, and Medium Enterprises Development MS-MED Council Ordinance of 2023. Tuman ka-importante kag signifikante ang papel sang micro, small, and medium enterprises MSMEs sa economic kag social development sang komunidad. Tuyo sang Iloilo Provincial Government nga hatagan sang ikasangkol ang MSMEs nga maimprobar ang ila locally produced goods kag maghatag sang bastante kag practical nga serbisyo nga magasuporta agod ang mga MSMEs magdevelop, maka-brand, maka-market, kag maka-promote sang ilang mga produkto sa pagkilala sa kaimportante sang micro, small, and medium enterprises nga isa sa mga signifikante nga tag-kontribuer sa pagtinad sa ekonomiya sang probinsya. Ginapanindugan sang Iloilo Provincial Government ang mga pulisa nga napagkit sa idalom sang Section 2 sa Republic Act 9501 ukon ang Magna Carta for Micro, Small, and Medium Enterprises MSMEs sa pagkilala nga ang MSMEs may potensyal sa pagtuga sa mas madamo nga trabaho kag pagtinad sang ekonomiya kag makabuligid sa paghatag sang self-sufficient industrial foundation para sa pungsod. Ginadeklarar sini ang pulisa sang estado nga i-promote, suportahan, pabakuron, kag ganyaton ang pagdako kag pagtinad sang MSMEs sa tanan nga produktibo nga sektor sang ekonomiya, ilabi na ang rural agricultural-based enterprises. Magapasad ang Iloilo Provincial Government sang iya kaugalingon nga Micro, Small, and Medium Enterprises Development MS-MED Council nga pagatapuan sang gobernador bilang chairperson. Co-chairperson ang presidente sang Philippine Chamber of Commerce and Industry Iloilo. Vice chairperson ang Vice President for External Affairs sang Philippine Chamber of Commerce and Industry Iloilo kag pila ka makatapo nga nasaad sa sini nga ordinansa. May I request recognition of the author of this ordinance for final approval on third reading, the Honorable Jason R. Gonzales. Honorable Jason R. Gonzales is recognized. Thank you, Madam Chair. Thank you, Mr. Floor Leader. This is Provincial Ordinance number 2024-315 entitled an ordinance creating the Micro, Small, and Medium Enterprise Development or MSMED Council of Iloilo Province, providing funds therefore and for such other purposes related thereto. Your Honor, for third and final reading, I move for the approval of Provincial Ordinance number 2024-315. For the third and final reading of Provincial Ordinance number 2024-315, for results of for voting, may I request those who are in favor, please raise your right hand. Madam Chair, it appears that all members present voted in favor of the ordinance. For result of the voting, Provincial Ordinance number 2024-315 entitled An Ordinance Creating the Micro, Small, and Medium Enterprise Development or MSMED Council of Iloilo Province, providing funds therefore and for such other purposes related thereto, authored and sponsored by the Honorable Jason R. Gonzales, is now approved under third and final reading. Congratulations, Martin. Thank you, Madam Chair. Thank you, Mr. Floor Leader, and thank you to my fellow board members. Sanggunian in Action. Ordinansa nga magapasad sang Provincial Education and Management Office PEMO ginrefer na sa Joint Committee. Ginrefer na sa Joint Committee nga ginatapuan sang Committee on General Services and Human Resources bilang lead committee kag Committee on Education and Information sa 85th regular session sang 14 Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang proposed Provincial Ordinance number 2024-03-53. Ang proposed Provincial Ordinance number 2024-03-53 may tigulo.
an ordinance establishing the Provincial Education Management Office, PEMO, and its organizational structure in the province of Iloilo and providing funds thereof. Nga gin-author ni Vice Governor Christine Tingtinggarin. Dapat may pagatukuron nga Provincial Education Management Office PEMO sa idalom sang Office of the Governor nga ang katuyuan amo nga buligan ang kinanglanon sang komunidad kag maduso ang kalidad nga edukasyon bilang sabat sa panawagan sang Goal 4 sang Sustainable Development Goals of the United Nations. Napatpat sa ginaduso nga ordinansa ang 11 ka mga mandato nga pagatukuron nga PEMO. May pagatugahon nga mga posisyon sa sini nga talatapan nga pagapangunahan sang Provincial Government Assistant Department Head kag may 4 ka unit nga ginalikipan sang Training and Literacy Management Unit, Scholarship Management Unit, Project Evaluation and Monitoring Unit kag Administrative Support Service Unit. Ang balor nga 9.5 million pesos igapain para sa inisyal nga implementasyon sang sini nga ordinansa kag dapat ilakip sa masunod nga Annual Appropriation Ordinance o kon supplemental budget sang probinsya sang Iloilo. Nahibaluan nga nagpadulong si Vice Governor Christine Tingtinggarin sa talatapan ni Governor Arthur Defensor Jr. para sa consultation meeting agud talakayon sa ikaduhang nga tion ang ginaduso sini nga ordinansa para sa pagtuga sang Provincial Education Management Office PEMO sa probinsya sang Iloilo. Natigayon ang mabinungahon nga paghinunanon sa duha ka leader sang probinsya sang Lunes sang hapon, Marso 11 sa talatapan sang gobernador. Sanggunian in Action. Education Department sang Iloilo Provincial Government ginaduso ni Vice Governor Christine Tingtinggarin. Pinakauna ang probinsya sang Iloilo nga makaangkon sang Education Department o kon Provincial Education Management Office PEMO nga magatutok sa mahlikoton may kaangtanan sa edukasyon sa probinsya sang Iloilo. Ginpahayag ni Vice Governor Christine Tingtinggarin nga mayara kita sang DepEd Division of Iloilo nga naga-attender ka nagatutok sa edukasyon sa probinsya apang tungod nga mismo ang Iloilo Provincial Government madamo man sa mga education-related programs kaangay sa mga scholarships gani kinahanglan nga may talatapan nga maga-attender diri. Ginsiling sini nga madamo sang scholarship ang probinsya sang Iloilo, kaangay sang regular scholarship. Mayara para sa persons with disabilities, PWD, mayara para sa indigenous peoples, IPs, mayara para sa mga atleta nga ginauyatan sa magkatuhay nga mga departamento. Ginpabutyag sini nga kung mayara sang education office, ini na lang ang mag-attender sang tanan nga scholarship. Gindugang sini, agod nga mahibaluan man ang luyag nga direksyon sang gobyerno o kon sang gobernador, agod nga magsanto sa mga plano sang Provincial School Board. Ilabi na nga wala sang personnel ang school board, magluwas sa isa lamang nga amo ang secretariat, apang wala sang staff nga magaatipan sa tanan nga ulubrahon. Ang PEMO amo ang maga-monitor, magapatuman, magalantaw kung husto ang implementasyon sa mga programa, kag kung mapag-on ang mga struktura nga ginapatuman. Nahibaluan nga may programa man tuhoy sa literacy and numeracy nga ginapatigayon sang opisina sang gobernador. Kag makita diri nga kulang gid ang tinawo nga magaatipan sa sini nga programa. Tinutuyo sang vice-gobernador nga ang tanan nga hilikoton may kaangtanan sa edukasyon ang pag-aatipanon sang isa lang katalatapan agud nga magasanto ang tanan. Ginapaalinton sini nga nagapadulong siya sa talatapan sa gobernador agud ipalabot ang ini nga plano nga naluyagan man sa gobernador. Kag gusto gid sini nga mayara sang education office ang probinsya tungod kabudlay kun madamo nga mga tawo o kun opisina ang dapat nga istoryahon agud lang mapatuman ang mga programa. Nasugilanon man sini ang makatapos ang 14 Sangguniang Panlalawigan tuhoy sa iya ginaduso nga ordinansa agud mapasiguro nga isa lang ang ilang nga direksyon tuhoy sa edukasyon. Ginalauman sini nga mapatuman gilayon ang ordinansa sa sini nga 2024. Kung may kwarta na paagi sa supplemental budget kag sa masunod mangin regular na ang pondo. Tungod sini, lauman ang pag-hire sa mga personnel ilabi na nga kung may ginapaubra nga struktura sa mga buluthuan. Ang mga personnel sang Provincial Engineers Office ang ginapangabay agud nga magtrabaho sini apang mangin isa na lang ang nagatutok diri sa pagatukuron nga opisina. Nakita man sa makatapos ang 14th SP kung ano kaimportante ang edukasyon gani ang tanan nagahimo gid nga matukod ang Provincial Education Management Office o kun PEMO.
Bilang siguro mabalt nga pinakaunaman no ang probinsya sa Iloilo nga may isa ka department, education department, no. Bilang sa diri, we always have the schools division, no. Pero ang aton nga gobyerno, Iloilo Provincial Government, kadamo kita nga education-related programs, no? So, ehemplo lang sina, mga scholarship naton. Kadamo kita scholarship, may scholarship kita nga regular scholarship, may ara for PWDs, may ara for IPs naton, may ara man for athletes, no? So, subong, ginahandle ni isang nagkalain-lain mga department. So, kung may ara kita education department or office, siya na lang mahandle sa tanan ng scholarship, no? So isa-ina pa ang isa man sina like para mabalaan taman kung anong gusto nga direksyon sa atong gobyerno or ni governor, no, para magsanto man ang mga plano naton sa school board naton, no. Ang isa man sina, no, kay pagka-implement ang wala sing tao ang atong school board, subong isa lang secretariat lang, pero wala siya staff nga ma-handle din sa tanan nga ulubrahon. Ang kundi sila ma-monitor, sila ma-implement, matanaw kung tsakto man ang programs nga na-implement naton, maayo ang structure, and then also may ibang tamo pagid, no, like subong program tayo literacy and numeracy, subong ang nag-handle sila ang office lang sa governor. So kakakulangan di kita sang tao. So ini ang brahon taton tanan-tanan everything about education i-handle sa isa na ka-office para magsalatuanay na ang tanan-tanan, no. So amo ng plano ta, nagkaistorya naman kita kay governor, which is very amenable to. Actually gusto niya gid may ara man yung education office sa atong province kay kabudlay, no, kung hindi ta bala mahambal nga isa lang gid ka tao o isa na ka-office ng istorya, takadamo pakakatuan para ma-implement ng proyekto party education. Yes, of course, no, I have received not only to the board members but also to the governor kiti ang ano taman kung sakto kag ang importante nga ang direksyon naton isa lang. Well, actually, we are even thinking of 2024, no? Biskan kung may ara kwarta, umpisa kita tayo, supplemental kita, no? Ang funds naton, and then later on, maging regular na siya ang funds. Yes, definitely, no? Parehas lang subong, no? Ehemplo lang sa school board. Pila ka ginatos ng proyekto ang school board, nga obra building, obra ng tanan, pero ang inita ng tanan, kinakuha, tapos engineering office ng tao, mangita pa kita sa ibanda, no? So, subong niya, as much as possible, do isa na lang siya ka-department na sila na bahala tanan, no? Yes, matugang kita tao para sila. And that is very, siguro hindi mag-hindi ang iba nga board members naton, kay balaan nila kung ano ka-importante ang edukasyon, no? That is why everybody's on board to create provincial education management office. Sanggunian in Action. National Summit sang 4L ginhiwat sa Iloilo. Nahisugtan sang board sang Lady Local Legislators League of the Philippines Inc. 4L nga hiwaton ang ilang National Summit diri sa Iloilo sini nga Marso 21 tubtob 23 sa Iloilo Convention Center. Ginpahayag ni Vice Governor Christine Tingtinggarin nga amuman ang National President sang 4L nga ang makatapo ginakipan sa mga elected officials gikan sa mga posisyon nga Vice Gobernador panaog sa Sangguniang Bayan member. Lakip ang mga ex-officio members. Ginsiling sini nga luyag maniya nga ipabugal ang Iloilo sa makatapos ang 4L kabangdanan nga ila na hisugtan nga diri hiwaton ang National Summit. Ginalauman nga ang pagtambong sa kapin sa 400 kakababaihan nga elected officials. Ginpabutyag sini nga ang importante nga magtililipon sila kag makasugilanon kung ano ang maayo nga buluhaton sa iban nga elected officials kung ang ilang maayo nga legislation o kung mga nadihon nga mga ordinansa nga mailog sa iban nga mga LGUs. Higayon man ini sunod sa iya nga magkilalahay ang magkatuhay nga mga lady legislators gikan sa iban nga probinsya sa bugos nga pungsod. Luyag man sini nga ipakita ang fun, foodie, friendly Iloilo, lakip ang mga manami nga lugar, ilabi na kung paano nagtinad sa nakalipas nga napulo ka tuig kung ikumparar sa karon. Yes, 4L, that's a Lady Local Legislators League of the Philippines. This is a league composed of elected women
lady legislators bilang local. Kita local from the Vice Governor going down up to sa aton mga SB members, mga ex-officio naton. So, ako subong ang National President sa 4L Philippines. So, bilang Presidente man, tugal kuman niya ipabugon sila ang Iloilo. So, that's why it was also decided by the board na diributang some officers yung diributang sa Iloilo. So, yes, we have invited them. We're expecting around 400 siguro women elected officials here in Iloilo starting March 21 up to 23. Yes, ang importante sila yung makatipon kami, no? Kag maayo man kidra hambalan niyo bala, maistoryahan niyo kung ano man ang maayo nga practice ang iban, no, elected officials or maayo man yung mga legislations or ordinances na nadikon nila which can be replicated by other LGUs man. So isa gini po to kag maayo man nga makilala natin ng iban yung local legislators sa iban man nga probinsya coming from all over the Philippines. Yes, and also we like to show them of course the fun-friendly Iloilo as well foodie Iloilo as well as siguro makatanaman sila ay isang lugar sa Iloilo of how it has developed for the past years or decade. Hindi diya ang itsura sa Iloilo 10 years ago as compared to now. Sanggunian in Action. Kasugdanan para sa implementasyon sang Risk Resilience Program through Cash for Work and Cash for Training, ginrefer sa komitiba para sa dugang nga kaathagan. Ginrefer sa Committee on Social Welfare, Housing, Senior Citizens, and Person with Disability nga ginapamunuan ni 5th District Board Member Carol V. Espinosa Diaz sa 85th regular session sang 14 Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang hinyo nga otoridad sang gobernador nga makaperma sa kasugtanan para sa implementasyon sang Risk Resiliency Program through Cash for Work and Cash for Training. RRP-CFWT. Nagsulat si Governor Arthur Defensor Jr. sa makatapos ang 14th SP sa March 4, 2024 nga nagahinyo sang otoridad nga makaperma sa Memorandum of Agreement MOA for and on behalf sang Iloilo Provincial Government IPG kaupod sa Department of Social Welfare and Development Field Office 6 nga ginatiglawas sang iya Regional Director Attorney Carmelo N. Nochete para sa pangkabugusan nga pagdumala kag implementasyon sang Risk Resiliency Program through Cash for Work and Cash for Training per DSWD Memorandum Circular number 4 Series of 2021. Sa paghatag sang dugang palangitan-an nga magasuporta sa pigado ng mga pamilya eligible beneficiaries nga may budget allocation nga 20,088,000 pesos. Nahibaluan nga 20 kaadlaw ini nga Risk Resiliency Program through Cash for Work and Cash for Training. Kung sa diin ang 3 kaadlaw na patuhoy sa Cash for Training. 15 kaadlaw ang Cash for Work o kung aktual nga implementasyon kag dugang nga 2 kaadlaw ang Learning and Development Session nga ginalakipan sang Sustainability Strategy sang programa. Magabaton sang 450 pesos kada adlaw sa sulod sang 20 kaadlaw ang mga benepisyaryo o kung 9,000 pesos kada benepisyaryo kag may kabug-usan nga 2,232 ka mga benepisyaryo sa probinsya sang Iloilo. Napilian sang DSWD 6 ang 5 ka mga banwa nga ginalakipan sang Ahoy, Batad, Estancia, San Dionisio kag Sara nga na-expose sa epekto sang El Nino base sa DOST Pag-asa Climate Outlook for 2023-2024. Kag may pinakamadamo nga pigado nga pamilya sa idalom sang listahan 3 nga ginhiwat sa tong 2019 tubtob 2021. Madamo sang palamangkuntanon ang makatapos ang 14th SP kabangdanan nga ilagin paiway ang pag-aprobar kag luyag nila makabati sang dugang nga paathag angot diri. Item B-1 is hereby moved that this matter shall be referred to the Committee on Social Welfare, Housing, Senior Citizens, and Persons with Disability, chaired by the Honorable Espinosa. Yes, said item is now referred to the Committee on Social Welfare, Housing, Senior Citizens, and Persons with Disabilities. Sanggunian in Action. Kasugdanan sa tunga sang IPG kag Daewoo Engineering and Construction Company aprobado sang 14th SP.
Ginaprubahan sa 85th regular session sang 14 Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang hingyo nga otoridad sang gobernador nga makaperma sa kasugtanan kaupod sa Daewoo Engineering and Construction Company para sa referral sang ila mga empleyado sa Iloilo Provincial Hospital. Nagsulat si Governor Arthur Defensor Jr. sa makatapos ang 14th SP sang February 29, 2024 nga nagahingo sang otoridad nga makaperma sa Memorandum of Agreement MOA for and on behalf sang Iloilo Provincial Government IPG kaupod sa Daewoo Engineering and Construction Company angot sa referral sa mga empleyado sa nasambit ng kompanya para sa medical kag diagnostic services sa Iloilo Provincial Hospital Health Facility nga ginapanagiyahan kag gina-operate sang IPG. Gin-certify sang gobernador ang urgency sang nasambit nga hingyo agud mapatuman gilayon ang kasugtanan. With Daewoo Engineering and Construction Company relative to the referral of employees of the said company for medical and diagnostic services at the Iloilo Provincial Hospital, a health facility owned and operated by the Iloilo Provincial Government. The Governor hereby certifies to the urgency of the above stated request to implement the agreement immediately. For B-1-2, Your Honor, I move for the passing of a resolution granting authority to the Honorable Governor Arthur Defensor Jr. to sign the Memorandum of Agreement for and on behalf of the Iloilo Provincial Government with Daewoo Engineering and Construction Company relative to the referral of employees of the said company for medical and diagnostic services to the Iloilo Provincial Hospital. I so move. So moved and second the motion. Yes, seconded by Honorable Reminada, Distura, Palabrica, Diaz, Cayilig, Mondehar, and Soliano. Motion is approved. Sanggunian in action. Gobernador, ginhatagan sang otoridad sang 14th SP nga makaperma sa Deed of Absolute Sale. Ginaprubahan sang 85th regular session sang makatapos ang 14th SP sang Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga maghatag sang otoridad sa gobernador nga makaperma sa Deed of Absolute Sale. Nagsulat si Dr. Raul Banyas, Provincial Administrator, OIC Governor, as per EO number 71, Series of 2024, nga nagahingyo nga hatagan sang otoridad ang gobernador nga makaperma sa Deed of Absolute Sale for and on behalf sang Iloilo Provincial Government, IPG, kaupod kay Attorney Pablo R. Nava III, tuhoy sa payment sang just compensation sa lot number 2293B nga nahamtang sa barangay Salihid, Tabukan, Barotac, Nuevo, Iloilo nga may area nga 988 square meters more or less. Sakop sang transfer certificate title number T-178576 nga narehistro sa idalom sang pangalan ni Pablo R. Nava III nga gingamit para sa Bungka Salihid Provincial Road, Barotac, Nuevo, Iloilo sa kabugusan nga balor nga 1,877,200 pesos. Nga ang balor na base sa Iloilo Provincial Appraisal Committee Appraisal Report nga napitsahan September 24, 2022. Gin-certify sini ang urgency sang nasambit nga hingyo. The Governor, through Dr. Raul N. Banyas, dated March 14, 2024, addressed to the Sangguniang Panlalawigan members, and I quote, "Ladies and gentlemen of the august body, the undersigned would like to request for authority for the Governor from the august body to sign the Deed of Absolute Sale to be executed by and between the Iloilo Provincial Government and Attorney Pablo R. Nava III pertaining to the payment of just compensation of lot 2293-B situated in Barangay Salihin, Tabukan, Barotac, Nuevo Iloilo with an area of 988 square meters more or less, covered by transfer certificate of title number T-178576, registered under the name of Pablo R. Nava III, which was used for the Bungka Salihid Provincial Road, Barotac, Nuevo Iloilo, for the total amount of 1,872,200 pesos, which amount was based on the Iloilo Provincial Appraisal Committee Appraisal Report dated September 24, 2022. The favorable opinion of the Provincial Legal Office is here to attach for your perusal. I hereby certify the urgency of the above stated request.
for this letter request, Your Honor, I would like to pass a resolution granting authority to the Governor, the Honorable Arthur R. Defensor Jr. to sign the deed of absolute sale executed by and between the Iloilo Provincial Government and Attorney Pablo R. Nava III pertaining to the payment of just compensation of Lot 2022-93-B situated in Barangay Salihid, Tabucan, Barotac Nuevo, Iloilo, with the area mentioned previously and the corresponding amount as stated in the appraisal report. I so move. So moved. Any second the motion? Second? No more questions. Distura, Herminanda, Gonzalez, Palabrica, unanimously seconded. Motion is approved. Okay. Sanggunian in Action. Proposed Provincial Ordinance Number 2024-02-48 ginkalendaryo na para sa second reading sa masunod nga regular session. Matinahuron nga ginarekomendar sang Committee on Agriculture nga ginapamunuan ni 2nd District Board Member Rolito Cahilig sa 85th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang iya committee report kag ang proposed Provincial Ordinance Number 2024-02-48 kalendaryo para sa second reading sa masunod nga regular session. Ang proposed Provincial Ordinance Number 2024-02-48 may tigulo. An ordinance declaring the last week of August as the Coconut Week celebration in the province of Iloilo and providing funds thereof. Gin-author kag gin-sponsor ni 2nd District Board Member Rolito Cahilig. Gin-co-author kag gin-co-sponsor ni Vice Governor Christine Tingtinggarin. Kag gin-co-sponsor ni 4th District Board Member Rolando Distura. Gin-refer ini sa komitiba samtang ginahiwat ang 80th regular session kag gin-endorso sang SP Secretary Atty. Raul Chusayco Jr. sadtong February 13, 2024 for study, review, and recommendation. Ginhiwat ang committee hearing sadtong February 27, 2024 sa SP Session Hall, Provincial Capital. Nag-preside diri ang chairperson sang komitiba na si 2nd District Board Member Rolito Cahilig. Gintambungan sang committee member na si 4th District Board Member Rolando Distura kag mga tiglawas ang iban pa nga mga committee members. Yara man nagtambong si ex-officio board member Amalia Victoria de Buque sang Liga ng mga Barangay. Nagtambong man ang mga imbitado nga provincial government department heads kag ukon ila mga tiglawas kag mga tiglawas man gikan sa magkatuhay nga ahensya sang gobyerno. Ginpresentar sang chairperson ang proposed provincial ordinance kay nagtipon sa mga inputs kag suggestions sa mga resource persons gikan sa magkatuhay nga ahensya sang gobyerno kag mga asosasyon. Committee Report number 2023-04. This pertains to the proposed Provincial Ordinance number 2024-02-48, which is entitled An Ordinance Declaring the Last Week of August as the Coconut Week Celebration in the Province of Iloilo and providing funds thereof. A committee hearing was held last February 27, 2024 at 9:30 in the morning at the SP Session Hall, Provincial Capital. The attendees are Board Member Distura, department heads, representative from several government agencies were also present. The representative of the Regional Director of Department of Agriculture, Region 6, Mr. Joel P. Solis of the Provincial Manager of APCA Iloilo, Dr. Neil J. Melancion, the Regional Manager 3 of the PCA Region 6, and municipal agriculturists from several municipalities in the province of Iloilo. During the hearing, the chairperson of this committee presented the proposed provincial ordinance and solicited the inputs and suggestions of resource persons from various government agencies and associations. The committee members and resource persons suggested changing the title of the provincial ordinance to an ordinance declaring the last week of August as the Coconut Industry Week celebration in the province of Iloilo, establishing a council and providing funds thereof. Moreover, the committee members and resource persons suggested modifying the short title to Iloilo Provincial Coconut Week Celebration under Section 3, the objectives of the subject provincial ordinance. The members of the committee suggested adding on the letter F, give importance to the coconut industry and promote and develop the coconut industry of the province of Iloilo.
The committee members and resource person also recommended removing some parts of Section 4 in the definition of terms and add an independent section to enumerate products and subproducts from coconut. In addition, the committee members and resource person proposed changing Section 8, a Coconut Farmers Week Council, to Section 8, the Provincial Coconut Industry Council. The members suggested including representative from 1, Visayas Cocoa Development Incorporated, 2, Provincial Coconut Farmers Organization, the President, Mr. Rene Azuga, and 3, the Provincial Agricultural Fishery Council, and 4, the Land Bank of the Philippines or the Development Bank of the Philippines as member of the Provincial Coconut Industry Council. Finally, the members recommended the Provincial Legal Office be involved in convening and preparing the implementing rules and regulations of the provincial ordinance. Recommendations. In view of the foregoing considerations, the committee respectfully recommends the adoption of this report and that the proposed provincial ordinance 2024-02-48, an ordinance declaring the last week of August as Coconut Industry Week celebration in the province of Iloilo, establishing a council and providing funds thereof, be calendared for second reading in the next regular session. And by the way, this is authored and sponsored by yours truly, and co-authored and co-sponsored by Honorable Christine Tingting S. Garin, and co-sponsored by Honorable Rolando B. Distura. Thank you. Your Honor, for committee report 10-5, I move for the adoption of the report. So moved, and I second the motion. Honorable Monihar, Soliano, Palabrica, Gonzales, Herminanda, and Distura. Motion is approved. Also, Your Honor, I move that Provincial Ordinance Number 2024-02-48 be calendared for second reading in the next regular session. So moved, and I second the motion. Honorable Distura, Gonzales, Herminanda, Palabrica, Diaz, unanimously seconded. Provincial Ordinance, proposed Provincial Ordinance Number 2024-02-48 is now calendared for second reading in the next regular session. Thank you. Sanggunian in Action. 14th SP, ginhatagan sang Omnibus Authority ang gobernador nga maka-file sang cadastral cases. Matinahuron nga ginarekomendar sang Committee on General Services and Human Resources nga ginapamunuan ni 3rd District Board Member Matt Palabrica sa 85th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang committee report kag aprubahan ng resolution nga nagahatag sang Omnibus Authority sa gobernador nga maka-file sang cadastral cases para sa reissuance of title sang nadula nga duplicate copy sang tag-iya kag ukon reconstruction of original title depende sa kaso nga narehistro sa idalom sa ngalan sang probinsya sang Iloilo. Ang ginatumod amo ang mga masunod: Certificate of Title Number 10381, Lot Number 505, ang lokasyon sa Bulong Weste, Santa Barbara, Iloilo, may conditional deed of donation executed in favor of PhilHealth. Certificate of Title Number 11349, Lot Number 502, ang lokasyon sa Bulong Weste, Santa Barbara, Iloilo, may conditional deed of donation executed in favor of Department of Health. Certificate of Title Number T11120, Lot Number 3859. Ang lokasyon, La Paz, Iloilo City, may compromise agreement between Province of Iloilo and West Visayas State University. Certificate of Title Number 2380, Lot Number 3742. Ang lokasyon, sa La Paz, Iloilo City, may compromise agreement between Province of Iloilo and West Visayas State University. Certificate of Title Number 1164, Lot Number 3764. Ang lokasyon sa La Paz, Iloilo City, may compromise agreement between Province of Iloilo and West Visayas State University. Certificate of Title T9894-1, Lot Number 1082. Ang lokasyon sa Pototan, Iloilo. May revocation of donation by the Province of Iloilo in favor of the heirs of La Guarda Perez. Certificate of Title Number 2200989, Lot Number 501-A, ang lokasyon sa Haniway, Iloilo. May deed of donation in favor of West Visayas State University, Haniway Campus. Kag Certificate of Title Number T12151, Lot Number 493-B. Ang lokasyon sa Haniway, Iloilo, may deed of donation in favor of West Visayas State University, Haniway Campus.
Nagsulat si Governor Arthur Defensor Jr. sa makatapos ang 14th SP sa November 22, 2023 nga nagahinyo sang Omnibus Authority agon makapasaka sang cadastral cases para sa reissuance of title sa nadula nga duplicate copy sang tag-iya kag ukon reconstruction of original title depende sa kaso nga narehistro sa idalom sa ngalan sang probinsya sang Iloilo. Ang original nga owner's duplicate of title sang sini nga mga properties wala sa paginakop sang property custodian sang Iloilo Provincial Government. Gani, ginakabig ginadula. Ginrefer ini sa komitiba samtang ginihiwat ang regular session sang 14th SP kag ginendorso sang SP Secretary Atty. Raul Chusayco Jr. sa January 9, 2024 for study, report, and recommendation. Ginakabig ini nga balido sang komitiba. Naghatag sang opinyon ng Provincial Legal Office nga napetsahan November 21, 2023 nga nagasaad sang basihan sa tuyo nga pagpasaka sang cadastral cases para sa reissuance of title sa nadula nga duplicate copy sang tag-iya kag ukon reconstruction of original title nga ginadoptar sang sini nga komitiba. Nasaad ini sa Republic Act No. 26 ukon an act providing a special procedure for the reconstitution of torrent certificates of title lost or destroyed, Section 109 sa PD No. 1529 kag Section 22 sa Republic Act No. 7160. 2024-010 Series of 2024 of the Committee on General Services and Human Resources relative to the letter of the Honorable Governor Arthur R. Defensor Jr. to the Honorable Members of the Sanggunian Panlalawigan of Iloilo, dated November 22, 2023, requesting for an omnibus authority to file cadastral cases for the issuance of title of lost owners duplicate copy and or reconstruction of original title as the case may be, registered under the name of the province of Iloilo as written in our agenda. The original owner's duplicate of title of the foregoing properties are not in the possession of the property custodian of the Iloilo Provincial Government, hence considered as irretrievably lost or destroyed. Recommendations. In view of the foregoing considerations, the committee respectfully recommends for the adoption of this committee report and the passage of a resolution granting omnibus authority to the Honorable Governor Arthur R. Defensor Jr. to file cadastral cases for the reissuance of title of lost owners duplicate copy and or reconstruction of original title as the case may be, registered under the name of the province of Iloilo as stated. Your Honor, for committee report under 6, I move for the adoption of the report. So moved and I second the motion. Honorable Kehilig, Honorable Diaz, Herminanda, and Distura, and Soliano. Motion is approved. Thereafter, Your Honor, I move for the passing of a resolution granting omnibus authority to the Governor Arthur R. Defensor Jr. to file cadastral cases for the reissuance of title of lost owners duplicate copy and or reconstruction of original title to the lots mentioned by the committee chair. I so move. So moved and I second the motion. Honorable Kehilig, Gonzalez, Herminanda, Distura, and Soliano. Motion is approved. Sanggunian in Action. Pagpasemento sa mga dalan sa Dingle kag Putotan, aprobado sang 14th SP. Matinahuron nga ginarekomendar sang Committee on Infrastructure nga ginapamunuan ni 4th District Board Member Rolando Distura sa 85th Regular Session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang committee report kag aprubahan ang resolution nga nagahatag sang otoridad sa gobernador nga makaperma sa contract agreements kaupod sa Restia Builders Corporation. Nagsulat si Governor Arthur Defensor Jr. sa makatapos ang 14th SP sa February 2, 2024 nga nagahingaw sang otoridad nga makaperma sa contract agreements for and on behalf sang Iloilo Provincial Government IPG kaupod sa Restia Builders Corporation para sa mga proyekto. Ang ginatumod amo ang mga masunod. Concreting of Dingle Poblasyon, Sinibaan, Matangharon Road, Dingle, Iloilo for the bid price of 3,884,000 pesos. Kag, additional works for concreting of Batuan, Iwa Road, Pototan, Iloilo for the bid price of 4,390,000 pesos.
Ginrefer ini sa komitiba samtang ginihiwat ang 83rd regular session sang 14th SP nga napitsahan March 5, 2024. Kag ginendorso sang SP Secretary Atty. Raul Chusayco Jr. for study, report, and recommendation. Ginadoptar sang komitiba ang opinyon sang Provincial Legal Office PLO nga ang nasambit nga mga kasugtanan balido santo sa Section 16 kag Section 465 lunsay sang Republic Act 7160 ukon ang Local Government Code of 1991 subject to proper accounting rules and regulations. Committee Report Number 6, Series of 2024, the Committee on Infrastructure, chaired by this representation, relative to the letter of Honorable Arthur R. Defensor Jr., Governor, to the Sangguniang Panlalawigan members dated February 2, 2024, requesting authority to sign the contract agreements for and on behalf of the Iloilo Provincial Government with Restia Builders Corporation for the following projects to wit. 1. Concreting of Dingle Poblacion Sidibaan Matangharon Road, Dingle, Iloilo, for the bid price of 3,884,000. And number 2, additional works for concreting of Batuan Iwa Road, Pototan, Iloilo, for the bid price of 4,390,000. The above mentioned subject matter of this report was referred to the Committee on Infrastructure during the 83rd regular session, the 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo, dated March 5, 2024, and duly endorsed by the Sangguniang Panlalawigan Secretary for Study, Report, and Recommendations. Yes, in behalf of the foregoing considerations, this committee recommends for the adoption of this committee report and the approval of a resolution granting authority to Governor Arthur R. Defensor Jr. to sign the contract agreements for and on behalf of the Iloilo Provincial Government with Restia Builders Corporation for the projects and amount previously mentioned by this representation. Thank you. Madam Chair, for committee report and stand, I move for the adoption of the report. So moved and second the motion. Honorable Soliano. Motion is approved. Thereafter, Your Honor, I move for the passing of a resolution granting authority to Governor Arthur R. Defensor Jr. to sign the contract agreements for and on behalf of the Iloilo Provincial Government with Restia Builders Corporation for the concreting of the two mentioned places or roads as mentioned by the committee chair. So moved and second the motion. Seconded by Honorable Soliano. Motion is approved. Sanggunian in Action. Inyo nabatian ang deliberasyon kag aksyon sa 85th regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Pinaagi sa sininga programa, ginadala sa inyo ang tanan nga gintalakay para sa ihibalo sa mga pumuluyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Dapat makahibalo kamo sa mga balita, impormasyon, serbisyo kag dedikasyon sa mga katapo sang 14th SP. Upod kay Vice Governor Christine Tingtinggarin bilang presiding officer, kag kabilugan nga Provincial Board ang mensahe, we act as one, we heal as one, and we shall recover as one. Balita halin sa Sanggunian, Elmalin Paredes aboard the reporting, Sanggunian in Action. Tubtub sa masunod nga semana, Sanggunian in Action. Sanggunian in Action. Madamo nga salamat Elmalin sa mapuslanon nga mga impormasyon para sa kasayuran sa mga pumuluyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Sa ngalan ni Vice Governor Christine Tingtinggarin sa atong SP Secretary Attorney Raul Chusayco Jr., kabilugan nga katapos ang 14th Iloilo SP kag bugos nga puwersa sang Sanggunian in Action Program. Diri na magatakop ang ining edisyon sang aton programa, Sanggunian in Action. Mabatian diri sa Bombo Radio tag sa Domingo, alauna sa hapon. Makitaan mabasahan sa Facebook page Sanggunian in Action. Sa padayon nga pagserbisyo sang 14th SP sa inyo, ini ang inyo alagad Bert Ladara nga nagapanumdom, we do not only heal as one but recover as one. Keep safe everyone. Sanggunian in Action. Inyo nabatian ng isa naman ka mabinungahon nga edisyon sang Sanggunian in Action. Padayon na lang ang inyo nga pagpamati sa sininga programa, Sanggunian in Action. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.